Kapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, transport groups nagpabutyag pagkadismaya sa wala pagtambong ni LTFRB 6 Director Osmeña sa dialogo kahapon nga adlaw. Barangay Singkang Airport, Kapitan Distrito, gintawag nga politically motivated ang pagpasaka kaso sang Seneco batok sa iya. Sa balita nasyonal, isa ka police colonel ginatudlo nga may kailabtanan sa mga missing nga mga bulangero. 14 ka mga eskwelahan sa Pilipinas nakahanda na sa face-to-face classes. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkaramos lamang sa nila. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Ngayong aga, Action Boy. Happy Wednesday. Yes, happy Wednesday. Sa aton mga ka-action, mayong aga man. Nagapamati by Facebook and YouTube. Good morning sa liwan. Good morning. And happy again Wednesday. Ay, gali. Wala ka nagtungan sa ako. Nakingit ko. Liwat. Happy. Bago lang kasi happy. Wednesday. Wednesday. Ay, lain mo tuno si mo. Happy Iba yung tono. Wednesday. Yes. So, paki-like and share naman mga ka-action sa aming live ngayong araw. Tagalog. Okay. So, good morning. I-greet ko sana isang tangga ano kada pangita kada sang imo nga palangitan. Palangitan na. Kalay. Kay Connie Laparan, good morning. Dahil lang. Good morning. Nagapamati siya dra sa may Pandanon DSB. Sige. Stay safe and God bless. Kaya Jensky Maya, good morning man. Kaya Dennis Richard Tiboroma, good morning. Kaya Thea Kim Iriman, good morning, watching here sa Kilid Baybay. Bongga, si Atia sa Kilid Baybay, galantaw sang balita, ta Action Boy. Lagi man si Atia. Gano'n sa kilid baybay? Ba siguro gapang ano siya guro, gapangita siya guro, gapanginhas siya guro. Muna? Di ba? Pwede ka man panginhas? Basi ka pang sa diwal, may man? Ay, kala. Dula May guro. diwal, ito diwal yaw? Mera guro ba si Laka gid guro sa Antique? Oh, siya lang guro yung gapadiwan. Actually, yung diwal galing, hindi. Ikaw na sa'yo mo na endemic na siya sa kwan mo sa Valladolid. Ano lang guro, mga specific places lang guro Action Boy. Like Valladolid. Correct. Ano pa da nga mga lugar na. Valladolid din na balaan ko. Valladolid lang. lang gid na balan mo. May isa ko na basahan pag ikaw daw may isa kay Europea. I think ara sa kwan bala ni mga countries bala may daw ginakantuan sa mga beaches, mga muna ba napanang sila ganun, mga tropic, mga Europe, bota din nga country nga daw sila man may diwal man. Daw claim man sila kasi sa ila lang. So, kwento ko kasi ko sa dulid niya, harap lang. Nag-comment ka? Nag-comment ka? Nag-comment ka tanin nga may harap na sa dulid. Di para mo yawan sila paminsa ko ano naging comment mo. Sige. Sige Kay Germany, Trinidad, Kabuhayon, Emesino, good morning man. Watching from Purok 2, Barangay Carabalan. Uy, mayong aga mga kabarangay. Mayong aga dra sa inyo, kamustang barangay tada? Okay na? Okay, gura. Standby yan ay sa ating mga balita lokal.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpabutyag sa pagkadismaya ang mga transport group sa siyudad sa Bacolod matapos nga wala magtambong sa dialogo si LTFRB Regional Director Richard Osmeña kahapon nga adlaw. Sa baylo, ang LTFRB 6 ang nagpadala sang 6 kamatiglawas nga mo ang nagatubang ka nagsabat sa mga pamangkot sa mga transport groups. Ginpahayag ni Diego Malacad, Secretary General sang Undok, 100% nga dismayado sila sa wala pag-abot ni Osmeña sa Bacolod. Kasunod nga ila ginuntat ang transport rally matapos ginaligaan nagpasalig nga magatambong. Nagpapay si Malacad kay Osmeña nga hindi magpanago sa media para mapalapta sini mga impormasyon sa mga stakeholders. Ginpahayag pa ni Malacad nga ila pa i-assess ang resulta sang dialogo kamaga pagig-angot sa Western Visayas Transport Coalition sa posible pagpatigan sang region-wide nga transport strike. Nagpangabayman si Malacad sa LTFRB 6 nga patas nga pagtratar sa mga drivers nga yara sa isla sang Panay sa mga drivers nga yari sa siyudad sang Bacolod. Nagalao mga transport group sa siyudad nga mapalambot ni Osmeña sa central office ang ilang nga mga panawagan. Si Diego Malacad sang Undo. Gintawag ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Rosine Distrito nga politically motivated ang pagpasaka siya subong man sa Secretary kag Treasurer sa nga kaso sang Central Negros Electric Cooperative akong sinego sang illegal tapping. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag sang kapitan nga wala sang kamaturan ang aligasyon sang Sineco batok sa ila. Dugang pa distrito, hulaton na lang nila ang padala nga dokumento gikan sa korte antes paghatag o maghatag sang komento. Nabaluan una ginpahayag ni Malu Paroko sang Sineco nga ginkasuhan sa distrito, bawod na paslawan niya magbayad sa ilang balayran kag ginuddan sa tuong 2014 ginuddan sang kuryente sa tuong 2014 apang subong nga tuong 2022 na tukiban niya may supply sa kuryente ang barangay hall gikan sa poste nga wala nagalabay sa metrohan. Nagdesisyon naman nga magpasa sa negative RT-PCR swab test result ang isa sa 11 ka mga manudlo sa Negros Occidental o kung Negros Occidental High School nga wala magkapabakuna kontra COVID-19 agon makareport sa eskwelahan. Suno kay Josette Terora, principal sa NOHS, ang isa ang ginpasulod sa eskwelahan bago nagpasa sa negative result nga valid sa sulod sang 2 ka semana kay siya mismo ang nagbayad sini. Dugang pa, ang napulo nga wala sa gyapon nagpabakuna ang mga naga-work from home kay ginadulong lang sa gates ng eskwelahan ang kinahanglan nga mga papeles nga mga modules nga gina-check kay ginabalik sa ginikanan kay estudyante. Palayag ni Terora nga base sa mando sang DepEd tubtub wala makapabakuna ang manudlo padayon sila nga maga-work from home. Ginpahayag man ni Terora nga naglinya akon pila ka mga manudlo ang nagpabutyag nga unfair ang naga-work from home. Bagod sila nga bakunado ang ginapareport sa eskwelahan samtang yara lang sa ilas ni Balay ang wala nakapabakuna. Ginakabig naman nga insulto ni General Alliance of Workers Association sa Kongawa Secretary General Winnie Sancho ang 200 pesos nga natala na ipanagtag sa gobyerno sa mga 4-piece beneficiaries. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Sancho kung tungaon ang 200 pesos sa isa ka pamilya nga may 5 ka miyembro, mangin 1.30 lamang ang dignidad sa kada tawo. Suro kay Sancho, hindi garantiya nga maganubo ang presyo sang balaklon sa pagnubo man sa presyo sang gatong. Samtang ginpasalamatan naman ni Sancho ang positibo nga development angot sa ila ginaduso nga saka sa minimum wage sang mga mamumugon. Nibaluan target sa nga labor groups sa rehiyon nga ang 350 pesos nga saka sa minimum wage o kon mangin 750 pesos kada adlaw. Sa Abril 8 gintalan ang hearing sa nasambit nga petisyon. Na-record naman sa Western Visayas ang pinakamanabuhang bago ang kaso sa COVID-19 sa karon nga tuig. Sa datos ng DOH6, 20 lang ang bagong kaso kahapon nga adlaw. Sa rin ng probinsya sang Iloilo nakarecord sang 7, siyudad sa Bacolod 4, siyudad sang Iloilo 3, Capiz kag Aklan 2, Capiz o kag Guimaras 1. Samtang 54 ang bagong recoveries. Kag karon naglangat na sa 174,667 ang nakarecover. 6 naman ang bagong napatay. Kag karon ang kabilugan nga death toll nagdangat na sa 5,401.
Dakop naman ang isa ka high-value individual sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 1 sa Purok Malipayon, Barangay 35, Syudad sa Bacolod. Ang nadakpa ng ginkilala kay Erwin Navarro, 48 anyos, tumandok sa Barangay 3 sa Pangkaron, temporaryo nga nagatiner sa Barangay 35. Suno kay Bacolod City Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona, si Navarro ang sadto nadakpa na sa bypass operation apang nahilway matapos maka-avail sa plea bargaining agreement. Dugang pa rin Sarona, ginagamit ni Navarro nga front sa pagbaligya sa illegal nga droga ang kung magamay nga tiyangge. Na-recover sa bypass operation ang anong kasashay sang suspected shabu nga nagabugat sang 2.5 gramos kay nagabili sang 17,000 ka pesos. Police Colonel ginatudlo nga may kailabdanan sa mga missing nga mga bulangero. Tangtang 14,000 ka mga eskwelahan sa Pilipinas nakahanda na sa face-to-face classes. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado. Okay, sa din na to ganay action doors. Di Ay, silang to last mo to. Atia, natutawagin na action boy. Ratia atong dito sa Subaybay. Ito siya sa baybay. Si Michael Cordero na lambutan mo ni wala. Wala pa. Sige. Siya na after, siya na si Siya Michael na ni. Cordero. Oo, sige, good morning kag kay Sol Cordero. Kay Ma'am Luisa Luing Melos sa Morning Mandra, no? Kag kay amigo ta Melchor Melos. Yes, good morning, Ma'am Luing. Kay Leia Joanne Lagdamat. Okay. Hana. May hana paged? Oh,
Joan Lagdamat Hana. Okay. Dira sa may Teresa. Rizal. Oo. Oh, sige. Kay classmate ko, Marcy Rumbines Junio. Good morning, man. Morning. Kag dira sa iya nga magulang ama manghod gili, no? Si Kagawad King Rumbines sa may Hinubaan. Yes. Mga taga Hinubaan da, good morning dira sa inyo, ha? Sa kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao, good morning sa imo. Kag sa kay alagad Kevin Henry. Sa mga kapihan da sa Hinubaan, mga aga. Yes. Oo. Good morning. Mga muniuras, so pa niya. Pangapi pala ni mga muniuras nga pangapi pala na daan. Pangapi. Ag sa akon mga classmates bala sa batch 81 Action Doors. Biyato kami sa Valladolid. Oh, that. Sa Dan Duran. That. Iyan asa nga akon man classmate nga Duran man ang apelyido. Amon ang ngalan sa ilang nga restaurant Dan Duran. That. Di mo ya daw layo na si mga Dan Kabato guro ya. Layo na, hindi ka pwede ka ngayon discount. Hindi na Ti pwede ka ay isa ngayon. sa gin preparar to sa classmate namon si Lorena. Aha. Diwal Wow. Daw way maubos. Uy, maubos. Talagang dala mo, di mo na. Di kay daluto na bla, dili ko base kung dalon ko sa imo bla kag hindi na sa Mayo bla. Oh. Singko tani kung kabalo ko mo ni kadamo sang diwal din ko tani gin pahapit ko di si Aksundo. Hapit ka lang ya. Hapit Hindi ka lang na magtiner kiti Oh. Kaya di man tayo classmate. hindi man tayo classmate mo. Oh. Kalay. Mapit ako yung malantaw kung tuod yung mga may diwal. Amo to tani iya. Oo. Ikaw ay, nice mo sa imo movement. Hindi kayo na isang daw kakuha ko daw way ko gina-expect bala nga ang diwal amo to kadamo mlali ko. Mahal siya kadamo damo ni man. Expect the unexpected. Yan ni. Kaya kabalo ka na ako sino pinakadamo ang kaon sa diwal. Kabalo na ko na yan. Hindi ko na napag-ipamangkot. Sa tumpukanay shells lang. Daw malulupad na to nga ako nga kung saan ko. Bakit daw wings na sabay? Malupad ng diwal. Malupad na nga ako nga parts ng lamisa ako. Enjoy kagigil action boy. Amo na importante da. Ang kaon Very diwal. good. Morning da sa mga batch 81 sa Ramon Torres National High School. Nagkinantanay pa dayon, nagguwa na naman tuluwat ang akon nga tinagong talent. Tinagong talent. Nagwa naman tayo naging kanta mo. Damo-damo eh. Ako to gani Damo-damo, isa. gidya. Ako to gani ang daw kuan ni daw concert gani eh. Gusto nga yung bagong classmates ka dance lang. Yeah. That's Hindi mo what magaling you nila do. singer. That's what you do when you reach this age. Yeah. Medyo dugay-dugay pa. So, Dugay-dugay preparahan ko na nga ako niya tingo. Okay, preparahan mo na nga daan, ha? Sige. Sige. Ate Yaki Meriman, maligo, isa dugay-dugay. Sa Okay, bye-bye. sa Sige, bye-bye. enjoy, Tia. Oo. Miss Jenke de Alagdon, kay Christine Menias Villalobos, Erla Vega, good morning man. Kay dira kay Teresa Linaha Kayaw, isa ni sa mga upod ko to kagabi man. Isa siya sa mga upod Yes, mo. kay classmate kami na eh. Okay. Gusto mo pang lawago, gusto duda. Ay, hindi na kay Basi. Wala mabitang protection hotline na. Isa man lang kami katakuan, isa man lang kami ka dosen na man lang wow. Thank you again, Miss Jinky, sa 100 stars. Ngayon padala, ha? Ana Sinoro, good morning man. Kay Lulet kag Joe de Alagdon, dira sa Don Salvador Benedicto. Sa ila dira pamilya ni pamilya Rifuela de Alagdon, dira sa DSB. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man sa imo. Kay Dr. Matt Mayo. Yes. Torco Jonco, Dennis Nuestro, Ray Flores Barrioga, kag Lorenzo Magsipok. Sir, good morning. Teacher mo, di ba? Yes. Hindi teacher siya sa Bacolod City National High School. Teacher sa Bacolod Good morning, Sir Lorenzo. Sige. Ara sila sa fitness, live fitness sa Rochester, Minnesota ni Ma'am Van. Have a great day to you too. Phil Alonsagay, migo, mga agadra sa imo sa Tokyo, Japan. Sige, go. Good morning, Sir Philip. Kay Helen Esco Sareta, good morning. Okay, Ay, kay Inay sang audio tanga. Kay na naman ko James ang audio, James. May comment, oh. Rosemary Valuis, good morning man. Sa family Valuis, dara sa Isabela. Marjon Rivera, oy, good morning. Yes, Mama Marjon. ni Auction Boy, ni Tess, mga, Ihada Tess Rivera Murayama. Yes. Morning dira sa imo sa kay Marjon Rivera. Si Miss Chona
Trinilla. Oh, good ma'am. morning, man. Muslim po tayo, Chuna Castillo. Di na si Chuna Castillo yaman. May lang di Chona, gusyaw ko. KBP KBP President. President. Oo. Sige Sa inyo, basta sa ila ko nung nga phone, ang hinay nga audio, itunog-tunogan nyo lang gawa ang volume. Kada tunog mo dito niya tingog, di ba? Oo. Yes, regular tani nga voice. Ang Regular nga voice. liso-liso mo to blan, naliso mo na. Oo. Kay Faustina Capillo Navarro Jr., good morning. Ramil Oquindo Alonsabe, good morning, man. Good morning, man. No? Sa kay Kwandira, sa mga kapihan naton, sa tanan nga nagapangapidira, good morning sa inyo. Yes. Mga taga Libertad Public Market, mga aga mandira sa inyo sa Burgos Public Market, kag sa Central Market. Central Market. Kag sa mga kamarkitan. Sa mga Tanan nga mga kamarket. sa mga barangay ba lang? Damot lang po nga market man mo. Mga talipapa na tawag nila, di ba? Hindi, market ka dyan. Market kaya. Lay man ang talipapa. Lay man ang yun, talipapa, no? oo. Ang amo nang before sa Taytay sa Sumag, talipapa na tawag danan. Talipapa, oo. Perfect. So sa mga market, sa mga barangays, mayong aga sa inyo. Sige. Standby na kita sa aton mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, gintudlo sang gaming businessman nga si Charlie Atong ang hepe sang Laguna Police District nga si Police Colonel Rogart Campo ng Eligar, may kangtanan sa pagka-missing sang 34 ka mga bulangero. Sa pagpadayon sang hearing sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ginpahag ni Ang sadto nakaligid nga tuig, nagpabulig siya para mauntat ang cloning sa website sang iya e-sabong operation. Kag sa case conference sa iya talatapan sa opisina ang gitambungan sa mga police officials, NBI cybercrime investigators, ginpahag ni Campo ang mga tinaga nga gusto mo dukutin na lang namin. Suno padre, wala siya makahibalo kung nagalahog si Campo nga sadto hepe sang Criminal Investigation and Detection Group sang National Capital Region Police Office sa diin. Ginimutig naman ini ni Campo kung pahayag nga posible slip of the tongue lamang. Samtang liwat naman yung klaro ni Ang nga ang mga pasibangod sa iya ang kabahin sang conspiracy batok sa iya. Ginpahayag ni Education Assistant Secretary Malcolm Garma nga masobra 14,000 na ka eskwelahan sa bilog nga Pilipinas ang handa na nga magpatigayon sa limitado nga face-to-face classes. Ginpahayag man ni Garma nga padayon ang pagdugang sa mga eskwelahan nga nagapartisipar sa in-person classes kaya nga masobra 14,000 ka eskwelahan ang base sa datos nagligad nga semana. Sa record sing DepEd may 47,000 ka publiko nga eskwelahan sa Pilipinas kag 12,000 naman ang pribado. Ilan naman sa Department of Education nga pending pa sa Malacanang ang executive order nga tuyo pasakaan ang posisyon sang kada manunudlo subong man ang sweldo. Ginpahag ni DepEd Undersecretary ni Pomuceno Malaluan, pila ka manunudlo ang sa Teacher 3 kasunod nga nagapangita sa mataas nga educational requirement ang Master Teacher 1.
Suno kay Malaluan, ginaduso sang DepEd nga magdugang sang Teacher 4, 5, 6 kag 7 nga may nagasanto nga higher salary grade 14, 15, 16 kag 17. Sa karon gabaton ang Teacher 1 sang salary grade 11 nga 22,000 pesos. Ang salary grade 12 naman sa Teacher 2 kag salary grade 13 sa Teacher 3. Plano ni Vice President Leni Robredo nga pasakaan ang annual government spending para sa edukasyon katumbas ang 6% sang gross domestic product sang Pilipinas. Ginpahayag ni Education Secretary Armin Luistro nga ang promisa ni VP Leni ang matuman sa tion nga magpungko na siya bilang masunod nga presidente sang Pilipinas. Mas sobra 90 ka anay opisyal sang Department of Education sa diin anom sa ilang anay Education Secretaries ang nagpabutyag sang suporta kay Robredo kadungan sang pagpahayag nga mayara sang solid experience and a grounded understanding of education sector si Robredo. Sa isa ka joint statement, ang grupo ang nagpalayag nga si Robredo kag ang iya running mate nga si Senator Kiko Pangilinan ang nagpresenta sang konkreto nga plano agud solusyonan ang pagkinahanglan sa mga manunudlo kag magdala sang honest and effective governance sa pungsod. Samtang ginpahayag naman ni senatorial candidate attorney Alex Lacson nga sa idalom sang Robredo administration ang edukasyon ang makasaksi sang dako nga pagbago nga amo man ang manginumpisahan sang mas maayo nga mga manunudlo kag safe nga mga eskwelahan. Ginpahayag naman ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga 48 ka local government units sa Pilipinas ang papanaugan sang show cause orders. May kang tanan sa mahinay nga pagpanagtag sang cash aid sa mga survivors sang Bagyo Odette. Suno kay Anyo, ginapasabat ang 48 ka LGUs kung nga wala pa na kumpleto ang magpanagtag sang financial assistance. Ang mga ginpadalaan ginalakipan sang 16 ka LGU sa Eastern Visayas, 16 sa Western Visayas, 13 sa Central Visayas, kag 3 sa Mimaropa. Ginanunsyo sang Department of Health nga nagapabilin nga minimal risk ang tanan nga rehiyon sa Pilipinas may kang tanan sa COVID-19 case classification kasunod nga naghuyang ang mga positibo sa virus. Ginanunsyo man ni Health Undersecretary Maria Rosario Ferriere nga low risk man ang health system capacity sang pungsod. Ang minimal risk amo ang pinakanubo nga risk case classification sa COVID-19 sa Pilipinas. Happy birthday, Anay, sa mga amigo ko nga kapid bala, si Attorney Rex Celis kag Dexter Celis. Happy birthday! Birthday na daw nga nila ni Rex Dexter mo, isa Dexter Rex. Wow. Basta Suli ka. Wala na nagpalibog hindi lang pa ko sure, nga. basta palagpat na lang. Pero mo na, si Attorney Rex Celis at nasa Manila, si Dexter Arada, sa kay Mayor Bibot bala sa Kwan sa Valladolid. Sa Valladolid? Kwan siya ng Chief of Staff. No? okay. Mayor dira, Bibot Miropal, yes. No? Happy birthday sa inyo. Ang patamyaw sa inyo si Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Birthday! Inyo ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Pupudyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-aksyon Boy Duran, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!